gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duha ka mga rason kun nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intention o kun may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kun makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting kag natun-an nila ining taktik agud makasurvive o kun mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kag bisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags, ukon patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold ukon nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ang biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyo, paagi sa pagpanginwala sa isa kabutang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad, apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana, kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung matakan naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalun ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso na mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression, kag syempre trauma, no? Trauma, gidya reactions, kag mental disorders, kag ang escape ni nila usually gid sa mga victims of gaslighting is self-harm. Para nga ma-numb, parang hindi na sila dala makabatsyag sang sakit. Kung dumamanhid na lang ko sa hambalon sa ibang nga tao, ako na lang mismo man masakit physically sa kaugalingon ko, no? And ang iban is nag-addict sa substances. Mga kasama aton amligan kag protehiran ang aton dunang manggad pinaagi sa paglikaw sa pagkonsumo sang genetically modified organisms o kon GMOs. Base sa definisyon sang World Health Organization, ang GMOs nagatumod sa mga organismo nga ginislan ang DNA sa natural nga pamaagi. Ginahimo ini pinaagi sa pagkuha sang genes sang isa ka sahi isang tanom o kon sapat kag isulod sa iba naman nga tanom o kon sapat nga wala sang amo nga genetic material. May negatibo ini nga epekto sa kalidad sang duta kag mahimo man nga makahalit sa natural nga ecosystems bangod na ginabuhinan sini ang biodiversity. Gani aton ikawan ang pagkonsumo sang GMOs pinaagi sa paglikaw sang pagkaon sa processed foods bangod kalabanan sang GMOs ang makitaan sa mga pagkaon nga ginasulod sa lata o con box. Naka-experience ka bala sang sitwasyon kun sa diin ikaw na ang biktima pero daw ikaw pa ang ginpagwa nga may sala? Basi biktima ka na sang gaslighting. Mas may makitaan sa social media ka ginagamit sa mga Gen Z ang tinaga ng gaslighting. Ano bala ang buot silingon sini?
Suno ka assistant professor Shaira Marie Hobson Espinosa ang tinaga nga gaslighting naghalin sa isa ka theater play nga natsundan sang isa ka pelikula sa tung 1994. May mag-asawa dira sa movie tapos dugi na kumbinser bala sang bana ang iya nga asawa nga hindi niya masaligan ang iya paminsaron. Kaya ang asawa na-observe niya, no, ang wife na-observe niya nga ang ila nga gaslight o kung siguro sa konteksto takinki, no, or gasera sa ilang nga balay nga kipat-kipat pero pirmi man siya ginahambalan sa iya nga bana nga wala na iya guni-guni mo lang na imagination mo lang na iya no gahalusinate kaya buang ka amo na so asta nga na imbibe sang wife nga ay hala dugin doubt niya na balang self niya nga ay siguro buang nagidman ko no do amo na balahaw or nag-imagination nagidman ako no so na doubt niya iya nga kaugalingon nga panumduman balatsyagon ka experience. So, dira naghalin ang word nga gaslight or gaslighting. Suno sa isa ka US-based nga psychotherapist, may duwa ka mga rason kung nga may mga tao nga mahiligid mang gaslight. Una, may intensyon o kung may plano gid sila nga magkontrol nga magpakita sang gahum sa iban na sadyahan sila kung makita nga nabudayan ang ila biktima. Ikaduha, ginpadako sila sa isa ka environment nga normal lang ang gaslighting. Kag natunaan nila ini nga taktik, agud makasurvive o kung mangin sentro sang atensyon sa mga tao sa ila palibot. Suno sa mental health professional, ang mga gaslighter makitaan sa pamilya, barkada, ulubrahan, eskwelahan, opisina, politika, kagbisan sa social media. Ano bala ang warning signs, red flags o kung patimaan nga ginagaslight ang tao? Una, mahilig sila nga mag-withhold o kung nagalikaw nga mamati sa biktima. Nagakatabo ini sa diin ng biktima, sa tiun nga mag-istorya siya sa gaslighter, ginahambalan siya nga wala pulos ang iya mga sugilanon. Bangod sini, una-hunaon sang biktima nga basi siya gidman ang may problema. Kag sa ulihi, mahadlok na siya nga magpakigbahin sang iya problema o kun inugtugda sa iban. Ikaduha, countering. Sa diin classic example ang credit grabbing kag scapegoating. Halimbawa sini ang isa ka boss nga kun manami ang resulta sang ila output, hambalon niya nga bangod ini sang iya pagpanikasog. Apang kun palpak naman ang resulta sang output, ibasol niya ini sa mga empleyado. Ikatlo, pagkalipat o kun pagpanginwala. Ini pamaagi sang gaslighter nga magpalayo sa isyu, paagi sa pagpanginwala sa isa ka butang nga iaginsambit kontra sa iban. Halimbawa sini ang isa kaugangan nga ginabalan sang masakit nga kritiko ang iya umagad apang ipanginwala niya ini sa atubang sang bana kagambalon nga nagahimo-himo lang sang istorya ang asawa. Ikaapat, rewriting history. Isa ka taktik man sang gaslighter ang baguhon ang maragtas paagi sa paghimo sang isa ka istorya nga pabor sa iya samtang pagpakalain naman sa iban. Lapnagon ini nga akto sang gaslighting ilabi na sa patag sang politika. Kag ikalima, using love or care as a weapon. Ang paggamit sang pagigugma bilang arma sa gaslighting kalabanan nga nagakatabo sa social gathering. Halimbawa sini ang pagpamilit sang isa ka tiya sa iya hinablos nga magpamana na. Kung mataka naman ang hinablos sa sulit-sulit nga tugda angot sa pagpamana, sabto nang siya sang tiya nga nagakabalaka lang siya sa iya kag nahadlok ini nga magtigulang siya nga nagaisahanon. Ano bala ang epekto sang gaslighting sa mental health sang biktima? Gaslighting can have a serious effect gidya sa ilang self-esteem. Kag sila mismo, do mahambal, bala sa kaugalingon nila nga, hindi na lang ako maghambal, ha, kahit ikaw anong hambalon ko, do wala man gyapon pulos, hindi man gyapon ko mapatihan, or hindi man gyapon ko masaligan. Kag ang mga self-defeating behaviors kay ini, pwede gid mahulog sa seryoso ng mga insidente sang social withdrawal. Siyempre, social withdrawal can lead to isolation, feelings of depression. Ito ang DYRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Ang oras sa las 8:15 sang aga. Sumasaludo. May I have your attention please? Buong buo. May I have your attention please? Diretsong diretso. Mga balitang totoo. Sumasalubong sa inyo. May I have your attention please?
narito na ang bagong dynamic duo sa Iloilo. Straight to the point. Tata, RMN. Good morning, friends. Mayong aga, mga karadyo man. Welcome sa programa RMN Straight to the Point. Mga karadyo man, ari kita sa adlaw na nga Miyerkules, Abril 10, 2024. Good morning sa tanan ng mga Pinoy kag mga Ilonggo sa abroad. Imakamosubong abahin sang kalibutan kag Pilipinas. Worldwide, inyo kami makitaan kag mabatian sa Facebook. Palihog like, share kag follow sa DYRI RMN Iloilo kag sa RMN Iloilo 774. Sa inyo mga radio 774. Kag sa inyo nga mga mobile app. Kanto lang kamo sa Play Store, search sa RMN DYRI. Magguang logo sa DYRI, click download kag install para anytime, anywhere. Basta may wifi o kung internet connection, live mabatian ninyo ang RMN Iloilo. Sa ngalan sang serbisyo publiko, kabay nga kita sa gihapon magulubdanay sa ngalan sang ostisya kag kamatuoran, so that at the end of this day and at the end of my day, we can all together say, Lord, I have done my homework, so help me God. Panginoong Diyos na aming Ama, sana ay patuloy niyo po kaming gabayan at bigyan ng lakas at wastong kaalaman upang aming lubos na magampanan ang aming tungkulin sa bayan. Amen. Straight to the point, ang KBP Golden Dove Best Public Affairs Program dito sa DYRI Tatak RMN. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo ang inanak ni Lito Atienza kag ni late Senator Raul Rocco, boss idol Regan Arlos. Kasama mo sa serbisyo publiko ang kakulay subong adlaw, hindi pero duwak adlaw imo man ang inanak ni Lenny Robredo, Nobby Guaso. Why, naminsar. Dokor adlawan. Ano yung nambal mo kakulay ni Nunoy Defensor? Di galing kay si Nunoy, puti na mo. Di ano niyao? Di kay blue ka daw. Paano nga nag-blue ini? Nag-light blue ka na sa... Di nga parte nga blue ning bayo ko. Hindi sa kuwan bala sa ator nga ano, nga TV. Nga screen? Sa screen. Di nga parte bisan sa screen. Mark, di nga parte sa screen nga blue ini. Hindi nga sa blue. Pero nag-light na ko ng kulay. Ah, nag-light pa. Dokor adlawan. Di nga parte nga blue ini. Why naman sa prepara? Tatak RMN. Subong adlaw mga karadyuman. Eid al-Fitr, last day of Ramadan. Mo na ni subong ang pagtapos sa 30 ka adlaw nga Feast of Sacrifice. So kun pag puasa sang mga Muslim kag mga nagatuo sa Islam. Kay subong tapos na ang ila pag ibitar sang ginatawag nila nga worldly things in life. Kangay sang sobrang pagkaon, pag-inom sang tubig, kagbisan pa ang pagpakighilawas. Tisubong, adlaw naman ini sang kapistahan sang mga Muslim. So danay lang, nagligad yaman to sa mga Kristiyano ang Holy Week. Kagamo gito ang pinaka-big deal kay lawig-lawig gito ang bakasyon. Half day sang Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, hasta pagid Domingo. Ting ilani isa man lang gani. Hapon araw ng kagitingan man. Sano naman ang next nga holiday? Sa Mayo, may ara naman kita. May 1 Labor Day. Labor Day. Adlaw nga May 1 ati kuan gid siya. Miyerkules. Walang alang. Importante man ang adlaw sa imo na. Gani no? Wedding anniversary. Tapos ang June naman, Philippine Independence Day lang, isa lang. Isa lang. Ano man ini iya klase pagubra kalendar ang ubya yung kalaka man iya holiday man. Dumanad ka sa holiday do kanami nam lang no. Di do nami. Eh imagine mo ra juman ubi ka sweldo timo ay timo ubra. Pero subong adlaw ang heat index ta 41 degrees Celsius. Why naman kita face to face classes gyapo no? Pero kay holiday mo. Holiday man pero boss mabalanta na kay karon laban mapagwa naman order si mayor kung mabalik na ta sa face to face.
or as is lang kita, Nay? May i-comment lang ako da. Okay, ina, yung siyempre hindi taman iya mabutang sa ital-ital ang kabuhi sa aton manunudlo kasi sa aton nga mga estudyante. Pero may gusto man ko isaway. Radyo Manuvi sa private schools. Waya untat ang klase mo. Sige man niya, iban ga face-to-face kunway. Sige man niya nga online. Like ang bata ko, ga-online na sila. Pero sa public schools, na ano kuno ina yaman, pagambal yung away class, siway na gida yun. Ginapamangkot ko, ti assignment ka mo, may online ka mo, bisan sa messenger lang, may ginapa, tiway man, no? So, ti ang guwabala iya, nga daw, na ano kuno niya pagambal ni mayor, way class, way na gida yung klase. Very clear sa order. Waya ka actually nagambal si mayor nga wala klase. Wala sang face-to-face nga klase. Butang balon, ma-shift ka mo sa online or modular. Pero ang iba niya, doon nagbakasyon sila iya, kapin pa sa public school. So kabay pa, ang nagapamati ta nga mga division superintendent, no? Dr. Maria Luz de los Reyes, kag sa province si Dr. Ernesto Servilion. Ipa-evaluate nyo sa inyo nga mga district supervisors and principals kung gina-implement gin man ang modular nga pamaagi sa pagtudlo kay base bala karon ko nagpahapos sa ibang tanga teachers. Ano yung akon? Kay nakita ko mo, personal ko nga nakita mo. Kag pag-evaluation na naman ang kabataan ta, bala? Tama gig kita ka behind. No? And speaking sang public schools ta, may isa diri ka teacher, educator, kag trainer. Kilala nyo ni Guro kay nag-aubra ni siya sang content, kag inaknalis ni siya sang United Nations. No? Nga manami ang iya content sa YouTube, kag sa social media. Yeah. Si teacher Laika Maravilla. Nga prangka niya ginhambal ang mga pariho niya nga teachers. Sila niya way ko ginasarama, pero mostly public schools. Nga may mga teacher nga bully, kagang iban, niya hindi taman mahambal, pero manyakis. Sila niya ginakapitalize nyo ang kabataan para sa inyo content. Dodona. Sa inyo nga mga vlog. Kaya subo ang mga teachers ta, daw puro na vlogger. No? Daw nalipatan na nila nga ti ang mayor ta nga trabaho ya teacher. Kaga ang malain pa kay part pa sang content nila ginahimo. Yeah. Kabataan. Sila nya nalisensya nyo na sa parents. Yeah. Kay sa tuod lang kita nga mga parents, ako ya hindi kuya gusto ngang bata kuya pagwaon sa social media without my consent. Tama man, Radyo Manuvi. Kay mga minors na sila mo. Kag untap sina ambal ni teacher Laika. Nya ko ni pagwa mo nya may isa ka teacher. Ginsata niya ang gwapo niyang estudyante kaginbutangan sang romantic song si Nito. No, hindi bala mo ng kanta ni sino ganining manog kanta ni sa Showtime? Kim Cho? Hindi, ang bae. Si Weng Constant Yeng. Si Yeng Constantino. Yeng Constantino kay tapos ang model niya. Oh, kay ang sinito na. Ang model niya sinada sa iyang production, di ba si Kwan? Ang Chinese maning actor ba? Sino ganin eh? Ang kuripot ba? Si friend nila kuripot na ba? Ryan Bang? Koreano na iya. Oh, Diyos ko, ano na tabo ni kay Raul Rocco sa buman? Sino ganin eh? Si Chinito ba? Ang grano ni blang aktor? Ang ginimodel niya da sa kanta niya ba? Sa MTV niya? Sino ganin ha? Ipat kong ala niya. Basta tawag day Bia ni kagday Kim Cho. Kuhan ko nun eh. Kuripot. Chinese gi ko nung batasan. Sino ganin eh? No? Sino ganin Moreno na bla? Inchungde? Si Inchungde. Aryo, ginalantaw ko diyo kay ginalantaw ko sa YouTube si Inchungde. Ti siling niya may isa ka teacher. Ginbackgroundan niya pa sang kantang at sinito. Ang gwapo niyang estudyante. Yeah. Siling niya minor ina. Siling niya okay. Butanta, bigin na dayaw mong kagwapo niya. Pero siling niya, don't you think mabudlay ina kay wala ka na control sa comments? Nyati niya maguluwa ang mga manyak na bikaroon. Ang mga bully da. Kag nabuli ang bata,
tiway ka klisinsa sa parent niya. Mumana, isa ka teacher, sila yung pagwa niya man ang gwapa niya man ng estudyante. Tapos sila niya rin mga comments, oh. Ginpagwa niya mga comments. Tapos sila niya, nami intention mo, pero lang tawa, control mo blang comment, kay man damo baghak. No? Tag mga overheat utok sa social media. Hindi lang baghak ang overheat, kundi mga punder. Oo, ti. Sila niya, hindi dapat, amo na. Yeah. So karon bla matianta ang 7 minute video. Gusto ko ni nga top topico radyo man oh, ni gusto teacher Laika. Ni topico ni. No, kay as far as Iloilo galabot na di sa pang train. Yeah. No, kag motivational speaker sa aton iya nga mga teachers kag educators. So istoryahan ta ni dugang kag nami sila niya, nya kun i-bash nyo ako, way ako labot. Nya kinanglan ko ni nga ihambal kay kinanglan nyo na mentiondihan. Pero surprisingly, yeah. No, majority sa parents nag-agree kay teacher Laika. Tutuod na. Sila niya may iban gambal, sila niya ang kwarta nga ginakuha namon di kumamonetize namon ang video namon. Ginahatag man namon balik sa estudyante, sila niya. Does it make it right? No, doing something wrong. Nya ko ni amot mo balik sa ila, does it make the wrong right? So matian ta ni karon. Another principled Filipina. Tatak RMN. Sa piagkabahin, mga karadyuman, trust rating sa mga matagas ng opisyal sa gobyerno base sa survey, hibaloon. Ang kahibangan tadi sa trust rating sa local, yeah. Permi lang makita ta, abi nasyonal naman lang taon ta. Bila ang score ni presidente, vice presidente, senate president, house speaker, chief justice, kag iban pagid nga mga national officials tabo sa idol. Radyo Manovi, sa ginpatigayon nga boses ng Bayan National Survey sang RP Mission and Development Foundation Incorporated sa first quarter sa 2024. Ang survey ginpatigayon between March 18 and 23. Nagapakita diri nga si Presidente Bongbong Marcos kag si Speaker Martin Romualdez ang nakakuha sa mga matag-as nga porsyento sa trust rating. Ang kay Marcos, ang trust rating niya ni Presidente ara sa 79% with a 76% approval rating. Santo ina sa survey. Next. Si Romualdez naman, si Speaker Martin Romualdez, may ara sang 75% trust rating with a 72% approval rating. Hmm. Sa bahay naman sang Vice Presidente, si Vice President Sara Duterte, may ara sang 77% trust rating and 74% approval. Medyo mataas gyapon ang papakita sang trust rating sa Pilipino sa ila. Si Senate President Juan Miguel Zubiri may ara sang 73% trust rating and 70% nga approval rating. Base sa survey Radyo Manovi, kaya hambal gani sang RPMD ang survey kuno nagatuyo nga mag-provide sang insightful analysis sa trust and approval rating sa mga highest ranking officials sa Philippine government. Ang kay Marcos, ang trust rating niya with highest balance Luzon at 86%, sa Visayas 75.1%, sa National Capital Region 73.3%, kag sa Mindanao 71.7%. So, how I wish, no? Ina nga trust and approval sa Pilipino sa sinay mga leaders ngayon eh. Reliable. No, kagdayon, kay gasalig ka mo sa leader nyo, i-convert ninyo nga mga useful citizens man ka mo sa pungsod. Hindi kay daw si Juan, tamad ka muda nga ara na gila ang bayabas. Kabliton mo na lang, ganganga ka pa, kaghulat ka nga mahulog. Ang pagsalig nyo sa mga lideres natin, just like sa presidente, kay kataas, sugapati ka mo sa mga hinimuan niya, kag sa dapat niya pahimuon. Ti mga survey nga ini, no? Hindi ka man sure sila. Yeah, hindi ka man sure gid. No, may iban ginamanipulate malang ina, yeah. May iban man da nga base tuod man. Pero again, no? Ang words ni nga balita subong ginapaybalo namon sa inyo. Kung gasalig kamo sa mga leader nyo, i-make sure nyo man nga kamutani bilang mga pumuluyo. Dobra man kamo sa pumuluyo.
No, pwede man kahatag sa inyo trust and approval ang inyo nga mga asawa, ang inyo nga mga bana, ang inyo mga kabataan, ang inyo mga kasilingan. Kati kung maghambal kita nga nagasalig ka mo sa gobyerno, abi kung gasalig ka mo sa gobyerno, kung nagasalig ka mo sa mga lideres natin, masaligan man bala ka mo. Ah, dapat amo na. Iti manugsabat sa survey, pamangkuton kung masaligan ang leader. Yeah. Pero why tagi na pamangkot sa survey kung nagasabat, masaligan man. Kaya muna nga dapat nato ni Baluon nga ang hindi lang ang gina-survey natin din. Tani, pati sa survey bala Radyo Manuvi, mambal ka, gasalig ka kay Presidente Marcos? Yes. Ti mamangko tabing surveyor, gasalig ka man sa kaugalingan mo, masaligan ka man. Why na abi nakabutang sa survey? So, diri tayo sulod ang ginambal ni Agrarian Reform Secretary Conrad Estrella sa ila pagkari sa nagligad sa Bacolod City. Nagtag naman to sila Kloa para man sang kanton nila diri sa aton. Kaya damo di may mga duta sa aton nga ginpaydalom sa CARP sang una. Comprehensive Agrarian Reform Program nga wala na mga titulo. Or why man gyapon matagaan titulo. Ang iban ga kinaramot sing na ang abi niya iya duta iya galito sang mangungumas unhan. Nagbinaylo baylo tigin tadlong nila ini subong under kay Secretary Estrella. Nagitagaan gid titulo. Yes, kay ang tatay niya sini sang una amo man ang dar secretary ni Marcos Senior. Tiga mater ni siya. Ti nami tong last 3 minutes ang press conference nila sa Bacolod. Siling ni Secretary Estrella nga baylang ko. Nagay niyo man kapaway anay subong. Ang mga Duterte kag ang mga Marcos. Duro pa kita ulubrahon. Totoo na. Nya, in fact, ang previous administration, gusto nila ini. Yeah. Ang full implementation sang CARP, nya mo man asubong ang trust sang sining current nga administration. Yeah. Ti sila nya pwede. Nagay niyo sila naik pahibag. Sakay Secretary Estrella, sir. Gusto ka? Yes ah. Hindi talang anay sagad pahibag, no? Boss lang. Pero sakto na. Pero nami ito, once and for all, itong demand bala sa mga ate community gani sa na. Boracay. Sa Boracay. Totoo na. Nami isang pagpatag ni Secretary Estrella. Gusto at ko least eh. Once and for all. Na, na bala, matapos na ni bala? Oo, siling niya, 2013 or 2014 pa. Yeah. Natapos ang tagtaganay dito sa Boracay. Sang Kloa. Kag siling niya ining demand sa aton utod ng mga ate. Nga ihatag sila ang mga ancestral nga duta nila siling nila. Nya hindi naton mahatag kay useless man ina. Kay siling niya ang duta sa Boracay hindi man agricultural. Totoo na. Abi may umatos baybay. Duway ka ganito ka. Uway ko kuno may nakita nga may tanong tong mais ah. Oo, ti siling niya hindi. So niya hindi nakita makahatag sina. Nya in fact sang una nahatag na to sa ila. Ti ko may iban nga nagtuhaw daya guro nga way matagaan. Sokto nila to mga natagaan, no? Kay napanghatagan naman sila. Tatak RMN. Sa piyak nga bahin, no? Ginarecognizar tani ang public post sang aton regional director sang public attorney's office. I love this guy, yeah, no? Yeah. Kay he is very vocal sa kung ano manda nga inustisya. Kag mga sala perme nga ginahimo sa mga persons in power. No, ginatumod tadi ang igbarasnon nga si Director Attorney Jose Edmond Guillen. Sa araw ng kagitingan, Bus Idol, kanami isang iya post. Kagpasimplihon talang ni, no? Kay panawagan ini sa mga pariyasta nga Pilipino. Sila niya ang ayungin Shoal, Bus Idol. Kabalo ka bala nga 105 kilometers lang ini sa Palawan? Tikon 105 kilometers, nakasulod ini sa ginatawag nga 200 nautical miles exclusive economic zone. Ang tanan nga mga countries ginaknalid sina nga ang dagat nga wala man titulo pero ang distansya sa titulo nga namarkahan nga teritoryo sang pungsod mo within sa 200 nautical miles exclusive economic zone mo ina magambal ka economic zone panginposli kun ano ang dunang manggad nga rada. Kay imo, kag imo, gidlang ina. Tikapin pa kay 105. Lapit-lapit lang.
Halindi sa aton sa siyudad sa Iloilo, ano nga banwa ang 105 kilometers more or less? Oh? Radyo Manuvi, ang Concepcion is 110. Te, hasta ka mo sa Ahoy or Concepcion. So mga tuwa-tunga, 5 kilometers mo lang. So mula ng distansya sa Ngayungin Shoal, galing dagat lang sa. Di ang Ngayungin Shoal, kung mga muna mga 105 kilometers, kung madasig-dasig ang bangka mo, oh, siguro mga 3-4 ka oras, ara ka na dahil. Yes. Te, gapaminta na ang Palawan sa Ngayungin Shoal. Klimon niya sa China, ng ila? Tama, niya ka. Ang China, ang distansya niya, pila? Pila? 1,285 kilometers. Ay, bilang. Sa ilang Hainan province. Pinabayaan lang natun, iniyaman. So, walang karapatan ng China sa Ngayungin Shoal at sa lahat ng teritoryo na sakop ng ating exclusive economic zone at continental shelf. Tiyan mo ni dapat? Tiyan, niya, hindi kita dapat maghipos, sini. Sa bisan pag-share lang sini kapag talakay tayo sa balita, gamater na ni. Hambalan nyo da ang mga kilala nyo nga Chinese. Halin ka mo da kay hindi na da inyo. Kag hindi nyo kami pagdumilian. Kung may mga economic activity kami da, mga isda kami da, kay amon man na. Nga ang lapit to sa China nga nakasulod sa 200 nautical miles nga exclusive economic zone nila. Ginaintrahan to sa Pilipinas. Diway kita yung intra to ah! Yari ato na ginira Jumanuvi, balisbisan inias ang balay ta, pero tinulok lang inias ang gobyerno ta. Lakat-lakat ang mainchik ka pa diwan. Punggaw! Puro pa diwan, yung kurumpin ang lalas kong mong dila. Laban-laban, wala yung inchik ni siya subong. Alright. English man ha. Nga kadambal, tabla may inchik. Alright, ginay mo. Hindi English at inchik. Ang oras, Boss Idol? 38 minutos. Barwa na kanigan sa Takralasot. Isa ba yun ta, no? Kung may Chinese friend ka mo, at least tell them. Kay man makalabot din na sila. Kay maristro sa utok nila, kay siling tanagani, damo ta kilala nga online teachers. Yeah. Nga ang ila estudyante Chinese, the way ang mga kabataan nga estudyante nila magambal, pagka-insindigin nila ang Pilipinas, parehos ang ginabahig sa ila to sa gobyerno nila, probinsya nila, yan ang Pilipinas. Dokradlawan. Tikay, why masala yung ginatudluan, Radyo Manuvi? Muna nga kung maka-claim sila, maka-asta sila di, magkanto sila di, matyaga nila kita yan mga second class citizen. Laban-laban, matyainis. Di lang tawa bala, ang kakatabo subong sa Ngayungin Shoal. Di ato na, balisbisan ang ina, malapit lang sa aton, gin-claim pa nila, then ang gobyerno nato sa naligad ng administrasyon, tinulok na nato kay mambal kita, hindi kita kasaran sa, kasaran sa China. Di ba? Subong muna nga, kay ara na sila da, pamangkot, tisarangan sa Pilipinas, pahalinon da, subong ang mga grupo sa Chinese sa military nila. Uy, nakita sang, hindi nato masarangan na Radyo Manuvi. Balaban mga Chinese sa kadali. Philippine Standard Time, 39 minutes ang nakaligad sa tak ng alas 8. Yeah, usahin doon. Chinese for the English. Tatak, RMN. Sa piyak nga bahin, Busaidol. No? Istoryahan ta ni Karon, kay hindi manami ini diri sa aton sa Iloilo, sa Rizal, Lapusur. Yeah. May isa ka tigulang. Hindi pa man siya gani guro gid tama gid katigulang base kun mga senior citizen or hindi pa man magulang sang sa ila. Magulang sang sa ila. Radyo Manuvi, gaubra ko noon bilang utility worker sa Foremost Milling Corporation. Nasugata niyang 5 ka mga kalalakinaan, ang duwa diri kuno sa mga suspek no taga Manduriaw. Binuno siya bago sa gindala sa ospital, nakambal pa sa kuno sila gin tripingan ako. Ang report nga nabato naton, makita naton sa report ni Radyo Manfia, may mga grabing tinulo sa dugo, Radyo Manuvi, sa galaptang dugo sa karsada. Sa karsada? Para sa isa ka inosinte nga tawo. Yeah. Nga tripingan nyo lang ya, 5 ka mo, ang isa sa 5, 14 anyos. 14 anyos! Amo pang nagbuno sa nga ispek nga nalabot ang baga niya. Pag sa puti nila, Radyo Manuvi, siguro nagbato man ang isa, ginpulihan nila pag puli sa natumba na, ginbuno nila kuno sang buka nga butilya ang victim. Then ining 14 years old, amo ang nagdusak sang ice pick sa likod niya. Grabe. Ti subong ang biktima, grabe ang dugo niya. Radyo Manuvi, text sa aton ang bata niya.
ara sa critical nga kondisyon ang iamay. Ang bata niya sini upod naton sa trabaho. Hindi taga-remen. Nag-text gisa sa aton kay gusto niya nga sila niya basi kung madakpan makabulig ang aremen madakpan ang tatay niya subong mahina ang pitik sa kurason sa tatay niya. Tibaga na ya vital organ nalabot niya. So we call on the public safety office sang Iloilo City Government to address this issue immediately. Parte sa safety sa mga sibilyan nga nagalakat lang sa dalan. Kag kun may mga nagatambay sa dalan. Dini, ha? Nga gamay-gamay lang nga bagting da mang tripping ka mangita kontra. Nga hindi ni manami nga atmosphere para sa syudad ta. City of Love pa man kita kun tawgon. Way kamo nagklahuya nga ginama diin lang ginapaskel ni Mayor Trenyas ang tinaga nga My Heart Beats for Iloilo City. Tapos ang pitek sa tagipusoon niyo ya kaugot kaakig kag pagkakriminal. Nga ginabalang tawo ya taga dira. Dayon ang mga suspek Radyo Manuvi, pangayaw. Amo na, tripingan mo ang tumando. Ilang bilang ang mga tao, niti subong ginaligot, subong sa PNP, kapasalamat kita. Kay mismo ang hepe, Radyo Manuvi, ginaligot subong sa hepe, ining duha sa mga suspek, ang hindi na kuno makita sa balay nila Tos Manduriaw. Pero ti gusto nato madakpan ini sila, lima sila mo. Ti panawagan ta subong sa liderato sa aton City Director, Police Colonel Joris T. Coronica, Idol. Idol! Idol, Colonel! Abi sunda si counterpart mo, Colonel Ronaldo Palomo sa province. Colonel ang ginpangita ni Colonel Palomo sa probinsya, pila lang ka oras patay. Abi sir, why kami gambal nga patsyon mo man ni sila? No? Pero Colonel, huksa lang dulunggan. Colonel, hindi ka naman nami. Yeah, Mayor Jerry, hindi naman nami. Kalaway-laway giniya sa sunod sa Pilipino. Kun imo ni bitatay, imo ni bana, yambal ta nga tatay kag bana, kay man ti kun sino tong pinakamalapit nga karelasyon niya, amo nang mas nasakitan sa natabo nga ini. Natural eh. Abi, kamo ga palamati, inyo tatay ini. Kay bata niya ni ang gapangayo sa bulig. Way ganita kakilala, ikaw kilala mong bata niya. Ako ay kilala, kay way magmigagwa. Kaya kilala ko ng bata niya, upod na ito na Radyo Manuvi sa Capitol Press Corps. Oo, ti. Kung ikaw biyang bata, ang tatay mo, yaga pangabuhi lang. Mapuli lang sa balay nyo. Yeah. Dahil ara sila daga sinabad sa dalan. Nakabais ba isay ka mo? Pulihan niya? Pulihan nila? Gabi, mga dahil bunon ka sa nga ispek, ka nagbuno, 14 anyos pa. Kagmapatay balay ang tao, tuwait na mo na mo. Oo, so hindi manamin eh. Nga nanad lang ni sila tinambay sa dalan, mangita kontra, manggarit-garit sa tao, gagida. Tito mandok pa ni ang birahon nila. Kagdayon ining duha sa lima ka suspect ngayon eh, permela ni nakaintra sa ginamo man sa ibang mga lugar di sa sudan. Ginatulok lang ini naton, pabayaan ini sa pulis nato magsagsag ang mga batasan nila sin eh. So if you can suggest sa kay Colonel Coronica, sir, ipalugot mo gid subong kag kinang na madakpan ni sila. No, kag kinanglan, may asin eh, sa ila, may granada ni sa lasina nila. Ano ni mga tao, Radyo Manuvi, ang mga panulay, gidya klase ka mga tao. Ang tao, ang victim, gapangabuhi ini, may kabataan, may pamilya, dayon patsyon mo, kay natripingan lang, ti, ang tao nga ni, wala niya, tripingan mo lang yung tao, nagpuli lang sa ila, tripingan mo lang iya. So kapangabay kita sa amigo ta, nga hepe sang lapas. Nami ning hepe nila, intel ni sang una mo, kagantay drug operator ni. No? Ginapangabay ta ang hepe sang lapas PNP. Sir, kwaon mo gid ni sila at all cost. No? Kwaon mo gini sila tolkos. Mas lapad yung probinsya eh. Oo. Kwa gani isang grupo ni Colonel Palomo to si Michael Solis. Armin Dangerous pa to? Ari ah. Kwa ni sila ya? Maoy and Dangerous. Kinanglan makuha tagi ni Subong. Yeah, dapat makuha ginato. May mga inisyal nga mga pangalan. Nga kaya na panawagan ta, no? Ang is ganan nga si Lieutenant Colonel Benitez. Colonel, sa balaan ko sir, sa droga ang imong gina-operate. Sir, pwede, trahanta na. Intel, hulamon ka anamon anay ikaw, abi? Oo. Hindi manami, sir, nga... Kagda yun, pwede ka ni Guro. Panawagan tanay kay Colonel Coronica. Kung lang alang, gid. Sino? Iparikol anay si
Lieutenant Colonel Jonathan Pinwila kay si Major Charlie Sustinto kay ipapaksi talang dunggan nila. Binili nyo lang isak dulunggan ni mga suspect nga eh. Iba? Eh, kalaway nga ang tao, iya mapuli ka lang sa balay mo. Tambay-tambay sila sa dalan na makreate sila sa provocation. Dayon magbinaisay kay masabat ka man. Oh, ketripingan kanila, pulihan kanila, buno da. Kaya gusto naton mapasabat ang barangay kapitan sang Rizal Apo Sur. Mm. Kaya reportedly, Radjomanovi, ang isa sa mga suspect, pariente kuno sang asawa ni kapitan. Kag makatilingalan eh, may krimen nga natabo sa barangay mo. Pangayaw ang naghanot sa tumandok. Hindi kahambal ang barangay. Ang pulis gani kuno Radjomanovi nga nag-imbestigar, may kwaon kay nagalungo kuno mga barangay officials. Oh, ti ano kamo klase mga barangay officials? Sige na panawagan tang DILG. Panglalasan nyo ni mga barangay officials na isang Rizal Apo Sur. Kumagamom lang sila sina. So ang public safety office standard sa city government sa kay Mayor Trinias kay Mr. Jack Kunlo. Mayo makol yung atensyon sa barangay. Yeah. Ito gyan sa pulis ang pag-prosecute sa mga suspect, kagpaglagas sa mga suspect. Pero ang pag-remind sa mga barangay officials nga parte sila sa gobyerno, nga palinungon ang barangay nila kag ilikaw ang mga sibilyan sa mga mapintas nga mga tawo. Inyo ina obligasyon. So palihog lang, dapat matutukan ini isang city government. So karon di gidugay ko auntang update sini. Yeah. Kira sa Rizal Apo Sur. Tatak RMN. Sa pihagkabahin mga karadyuman, Dumangas LGU ginareklamo kay may pinilian sa bidding sang operation sang piriyahan sila Banwa suno sa isa ka bidder. Sa kay Bids and Awards Committee Chairman or Technical Working Group Head. Sa kay SB Member Kato Marfito. Sir, sa imo gin-address ang sulat. Ano ang sabat mo? Last week gin palabot na ini sa aton. Siling tatagaan tanay tsansa nga sila hanon malang mismo mag-inexplikaran na isla. Pero a week after, sige gyapon reklamo butang balon. Why ka explicar si SB Marfito? Nga why ka Marfito ka explicar? Galakat-lakat si Marfito ga. Explicar kung pari ko man. Pari ko. Kung parihay kami nga duwa. Maninoy man siya sa bata ako. Maninoy man ako sa bata. Amo na, tuduhin nyo ka pinangimbitar. Makutantanan si SB Marfito. Tiyabi, pare. Pare ko, inano ni pare man. Lakat-lakat sa pare mo ka. Dugay-dugay pa pong kuhon talaga pare. Pero kay SB Marfito, mula ni Guro, may reklamo sa inyo. Then ang reklamo nga ini para sa ako Radjomanovi, hindi ni magreklamo ang tawo. Kung wala ini sang rason nga magreklamo siya. Nakita niya nga medyo hindi manami ang inyo pagsulundan. Kay para sa akon, ang iya nga lisensya ni nasyonal na ni gani. Naga-intra ni siya sa ibang tong mga lugar ginabaton man siya. Baton nga ni di sudad. Ayun ginbaton man siya di sa sudad sa Dumangas nga ang gina-question ninyo ang ahaw nga DTI. Ari basaha gani. Basaha ang sulat sang complaining bidder sa imo kumpare. Abe? Bebe, ko antang ti akon nga are. Sige be, basaha be. Hindi na ni mapadakod ako. Pwede ta guroy forward kay Mark no. Dayon na hindi na mapadakod ako ni. Hindi forward kay Mark, dayon ni atag sa screen. Ibasahon ta sa screen. Diretso sa dakot ta nga screen no. Abot kun kaya ni Mark. Kaya eh. No. Mga Mark eh, yes agad na online. Sa akong guro, kaya dumagin forward mo ni Kagina. Sige be. Ang imo daw, ang muna ginagurong pinakadako. Oo. Oh, tibalo ka naman niya, 5-year-old na niyang cellphone ko. Ikaw eh, di iPhone kaya. Bigatin kayo. Ay, ikaw sa malaki, ginutang tama lang ni. Yan eh. Parehas mo lang tagapangutang. Mario, ang sulat. Abe. I am writing this letter to express. Ay, basahan na yan sa babaw. Laktudan mo nga. Hindi kayo tingin nag-una ka man mo. Kay Kisyo, kumpare mo na yung lulaktud-laktudan ang pangalan. Abi, Mark Singget, gani kilakat-lakat si Busaidor. Pungko! Abi. O, aragaliyo ah. Balangkay, kaina kapag inambalan, di kampate. Gusto mo kitaguan ang ngalan sa kumpare mo. Oh, ikaw na nabasa, araw. Hindi galisa sa bids and awards. Ano ways and means. The ways and means. Pero ba si
So ipausisa nila kay Aymar Pito muna. Tiway ko nga, pa. Nga may taga-Sanggunian, kami yung broman sa Bacow. Dentra mga taga-Sanggunian sa Bacow. Tiway ko, idea, Radyo Manubi, kung pwede. Oh, ara sa iyagin padala ang letter, oh. Base guru, eh. Sige, be. Honorable complaint letter. Honorable Almar Marfito, Chairman Committee on Ways and Means, Sanggunian Bayan, Dumangas. Dear Sir Almar, greetings. I am writing this letter to express my deep disappointment and frustration regarding my recent experience I had with the Bids and Awards Committee in your municipality. I believe it is important to bring this matter to your attention in the hope that it can be resolved properly and to prevent similar issues from recurring in the future. On April 1, 2024, I attended a bidding in the office of the Bids and Awards Committee in your municipality together with other bidders, and that the said office declared me as disqualified bidder on the premise that I'm not eligible for the category Ferias/Burloloy based on my Department of Trade and Industry DTI permit, which in fact, such document, the DTI permit is not part of their documentary requirements since they only require us a 2024 business permit and there was no DTI permit in the given guidelines. I believe that the Office of the Bids and Awards Committee committed an abuse of discretion in disqualifying me as a bidder wherein I have all the necessary documents as per required by their office and that they use my DTI permit as a ground for disqualification where they did not include such in one of their requirements. Also, other bidder has multiple requirements wherein they are allowed to borrow requirements from other bidders, which I believe is an issue that you have to look into as well. With the foregoing circumstances, we request a failure of bidding. I am also requesting that you thoroughly investigate the matter, take appropriate actions to rectify the issue, and provide me with a suitable solution. Thank you for your prompt action and cooperation. Ano padala si Jovi Siquesa, owner ng 5-star Mobile Carnival Amusement. So gapangayo sila bulig sang Sanggunian Bayan. Ari lang pagka-incindi ko. Chairman sang Committee on Ways and Means. So as of now, ano na ang action taken? Yeah. Ni SB member Marfito, butan tabi ara na tada ang Bids and Awards Committee may ginatago. May preferred sila yeah. Nga bidder. Pero questionable. Kay kamo sa Sanggunian, kay kamo ang check and balance. No? So kamong checker and balancer sang local government unit ah. May ginimo na bala sini si SB Marfito. Abi-abi ang harapang kumpare, kagkumpare sa Straight to the Point. Tatakaremen! Ari lang oh, may gamay lang ako mga gina-question dira Radyo Manuvi. Kay ginambal dira sang complainant, nga siling yang ginpangayo man lang sa ila is 2024 business permit. Kag wala ginpangayo ang DTI permit. Now, tigintra man kita sa bidding mo, ang RMN Iloilo, nag-bidding man kita. Sa mga advertisement sa gobyerno, gintra man kita bidding. May ginatawag Radyo Manuvi nga item specification statement of compliance. Ang inang item specification statement of compliance, ginalista na datanan. Ano ang mga kinahanglan mo, kag ano ang dapat nga ara sa imo. For example, business permit, DTI permit o kung ano-ano pa, dira mo na datanan ibutang. So kung ako bidder, sundon ko mala na Radyo Manuvi kung ano da nakabutang sa minungay na. Tikigin butang nila da nga 2024 business permit man ang kinahanglan. Tiway man niya sang tawo gin butang ang business permit niya eh ang iya galing nga DTI permit kay ang ginapangayo mo man lang sa imo sini nga compliance. 2024 business permit man lang. Pero sang didto na sa bidding Radyo Manuvi gin question. Sila niya ti di na yang imo nga DTI permit. Ti kundi wala yang tawo sang DTI permit. Ti paghambal nga way DTI permit kundi disqualified ka. Kay kung ginambal mo na nagsecure ta ni sila. Tama na. Kag dayon hindi ka man ka permit kun way ka DTI.
Tipoy, di bala na... Ito yung trade name mo, dira na ginakuha sa natural. DTI. Natural! Oh, pero one time mo lang na ginakuha ang business permit, din na-renew mo na anwali. Yeah. Pero unless you require, pwede ka kapangayo certification nga may DTI ka na. Pero hindi na ya. No-brainer na yan nga may business permit ka. No-brainer na yan may DTI. Pa sila kung may DTI ka. Bilang-bilang oh, yan. Kakabalo kung sila. Kung na single proprietorship, pero kung corporation, ti... SEC registration eh. Trainer ini kay ang tawo gani nakadaog na di sa sudad sang Iloilo. Nagligad lang diri man sila sa Bacolod na Jumanuvi, sila man to nagdaog ti para riyas man lang na. Tinangayo na sila bulig sa diba? Committee on Ways and Means. Do wala pabati ang action after a week reklamo sila gyapon. Suba si Wygin Maktuhan ini ni Parimo kata kato Marpito. Parikoy. Kay SB member Marfito Parikoy. Why ka man di sa lagi na kolekta? Why na di sa labot sa bids and awards committee? Oo. Why man sa labot sa technical working group? Pero bilang chairman sa committee on ways and means, kitanan nga mga pangitaay paagi nga magsot ang mga ordinansa nga mangin business friendly ang isa ka lugar. Tira na nagasugod ang mga ordinanse sa committee on ways and means. And isa sa mga nanotice ko, Radyo Manovi, iniya initial ini aligasyon ini sang gareklamo. Ginambal niya da nga ang isa kuno kabider may multiple requirements nga ginaalaw kuno ka ginahulumanay nang daw nagagwa bala Radyo Manovi bider ka. Bider man ako bider si Mark. Si Mark abi kontrata mo ni abi iya si nagareklamo. Kita nga duwa mambalsa nga wala ako iya sang kwan naghulam ako sa iya sang papeles. Para nga ako makumpleto kung papilis ko ay hindi mo na yung bidding. Kung wala kaya sang papilis nga imo, matik ginaya Radyo Manovi, failure o bidding ginaya. Tinga nga natigayon kagin award sa isa sini ka kompanya nga may ara sa nagareklamo. Tisubong amo na ang expression disappointment sa sining tag iya sang karnabal nga ini nga siling niya pwede nga i-request sila sa failure of bidding kay man may ara sa pila ka mga problema ka mga questionable Radyo Manovi. Yung message sa base pare mo na to, pwede ma-explain mo ini. I-text na siya. I-set mo siya buwas para sa unang radyo. Unang balita. Kay SB Marfito, mo sabton mo gini pare, kay galaway-laway gito si Radyo Man Eric. Grabe yung term, galaway-laway. The issue ini Radyo Manovi mo nga kung pwede ubrahon sa Dumangas, I think pwede man ubrahon sa ibang sining mga lugar, labi na gid sa bidding-bidding. Balan ta man ang bidding. Siling matinlo ang panggobyerno sang Dumangas. Sino nagambal na nga matinlo ang ang mayor gani, hindi ko na magbaton swildo. Why sila kinanglan kwarta kay Mang Granon. Tapos ang bids and awards committee, ginareklamo nga dumay pinilian. Ano ina yung inyong style? Yang bids and awards committee, tananan din mo na sumili. Balan mo, Radyo Manovi, may ara sa time kung kaisa nga anong tawag sina, Taylor Fit. Taylor Fit. Ikaw ang bidder, gusto ko ikaw magdaog. Pero agi ka sa husto man nga proseso, pero i-Taylor Fit ko, ang imo nga si specification sa compliance. For example, ang akon abi tubig, mineral water imo, mineral man akon. Pero butangan ko na abi sa punta nga ang tubig ko ya may ara sang test nga makabulong. Di kaya ang iya wala kasi na gin tailor fit mo sa iya daog siya. Di may mga bagay nga amo na nga nagakatabo sa bidding. Hindi ko gusto nga gin tailor fit ninyo. Ang bidding dira sa Banwa sa Dumangas, reason why nga gin disqualify ninyo ang isa sini ka bidder. Te panawagan na si Paremo na ton 1 week na do ay maniak to reklamo gya po. SB Marfito. Parikoy. Abi sabta ini, i-explain ini naghulag ng imo sini nga committee ba? Kay ikaw ang gisulatan sini di inadapit ina. Tandaan mo gid ina SB Marfito, no? Ang isa mo ka kumpare, mayor sang Haniway, na burjakan niya na di. Boss Idol, walang kinikilingan, walang pinaprotektahan. Trabaho lamang. Tagapagtanggol ng mamamayan, tagapagtaguyod ng katotohanan. Pero tuod na, Radyo Manovi, kita ya kumparihay lang kita iya sa gwa. Pero sa radyo, iya way kita ya kumparihay. Lakat-lakat si SB Marpito ka. Ah, lakat-lakat! Ikaw ano sa interview ya?
Hindi niya man isa lagi. Di wa man sa iya sala. Di niya sa membro iya sa back mo. No, nakorekta na. Hindi sa part sang bids and awards committee. Hindi man sa part sang technical working group. Yeah, yeah, yeah. Pero kapangayo bulig, kiti siyempre, ang tanan ni sa back, under ni sila sa, kwan, sa executive department. Oh, di kamo tani sa legislative. Kamo ang makabalance ni. Bisan, uro si saon yun lang da. May mga after some back radio manuvi, may ara ina sila sang TWG pa mo, ng technical working group. Tigaling kay ti ang nagabugos malang sinada. Kalabanan sa nagabugos na mga departmented kag ara sa executive department. Ti way kita kabalo, no? Pero ti ang reklamo sa tawo kay nagareklamo, siguro basic malang ina ang sabto ninyong reklamo. Kung lakat-lakat si SB Marpito ka pa unay-unay pa. Lakat-lakat ka lang. Hindi gitsak paninggit kay kumpare niya. Oh. Hindi, wala pa sa kasabatan mo. Damo man di may kasabat, ginapapungko. Kay ikaw man gasiling, way man mlain kung ginapapungko. Malaktor mo lang sa anak. Galakat-lakat si SB Marpito. Lakat ka lang, anay SB. Duway gitsan sa markaw. Pero kung hindi ka kasabat, boss SB, may pagkalalagyan ka daw. Eh, pungko man lang mo. Apunpoon man lang. Why mat malain? Hindi niya man ni sala. Why nga ni sala? Sa di kini masabi bro sa bak? Wala, wala sa sang action taken di. Di may sala na siya. May sala sa eh. Amo na. No, kay balido ni. Reklamo yeah. Ini ngayon sakto. Sige ah, istoryahan ta ni Dugang no, sa masunod ng minadlaw. Mati ka mo boss ha? Mati ka mo sa unang radyo ng balita. Gid. Kay galaway-laway gid si Tito Eric. Si Tatak RMN. Sa piyagkabahin mga karadyuman, ang WVSU Medical Center 12-story building mag-groundbreaking na sa Siningabulan. Bawdo pabatsag si Congresswoman Barunda nga ang project niya kwanaw katupahaw. Tiya ginigindoso, di ba sila niya manugpundos ni si siya, si Speaker Romualdez, kag si Congressman or si Senator J.B. Ejercito. Ila na? Di, ang ma, kuan ko no, ang mabisita di, si First Lady, ha? Yeah. Liza Marcos E. Araneta. 15-story, gali, radyo man, 15-story. Grabe, oh. No? Gimbuinan ta na gani na tatlo, parang tatlo, at least si Raisa, pwede man na ka-claim. Si Jam Jam Baronda, 15-story building. Oo. Ti ang bisita daw hindi mapunggan guro dayon gid kiti siyempre asawa sa presidente ang bisita. Ti oi kag pakaisa sa presidente. Ang bisita Radyo Manuvi ang First Lady of the Philippines si Attorney Luis Araneta Marcos kag si Honorable Martin Romualdez ang Speaker of the House. Grabe. Ti amo nang makadto kag pilang budget sa building ani ko no may arada na di nakabutang kung pilang budget iko mga 15 story na do propasikat si Nini Jam Jam subuno do way niya lang gina block ang phone sang RMN no nga bala iya congressman Jam Jam iya nga wow araw-araw pa imo congressman Jam Jam. Kung congressman ka iya ari lang ihambal ko kay congressman Jam Jam Barunda nami man eh pero nga mo pa nga bay man kami di ba i-block da congressman ang number sa nga rimen duhagin ka number sang gintawgan sang daan nga number hindi makunta block kita yeah. Sang gingamitan lang nga number na kontak sang nabalaan niya na sang uli nga iya na to sang rimen block naman. Nga nga ginablock kay hindi gani nga kung tawagan gani ka mo sang radyo hindi ba lang nga na para inaya sa inyo kayuhan way maka mo ginasukot hindi lang pagpulong padalmigid ginaremind ta sina si Congresswoman Baronda hindi mo man ang akon punto pero hindi manami ah kay bala mo kalaway bala yung abi kuya para sa ako na bi radyo manuvi hindi time niya pwede kayo matawagan mo oo di karon ko hindi kayo matawagan ano na iyagali pero gani. Basi man may mga style man siya, nga gusto niya man magsabat bala iya nga dapat preparado siya. Muna nga, tiya mga interview sa radyo, dapat kung naka-on-air ka, hindi mo na iya radyo manuwi pagsala mo, hindi mo na iya mabawi mo. So basi may mo man sa nga style, pero ako iya, bi, why pa man ako ka-mayor, manog-mayor pa lang, pero gusto ko iya nga ang akon nga telepono open ina iya sa bilungad lang. Lakat-lakat si Congresswoman Barunda. Lakat ka lang anay mga. Hindi. Abe, no? Pero 15-story ginigli, ha? Dito ko na ako, ni? Bo, tiba si Dirana na masulod itong ginambal nilang heart center kag
kidney center. Kidney center. Posible man ina, kahit mag 15 story, kung lapad ina Radyo Manovi, hindi man ko familiar, gid saan ka nakuunda sa sulod sa Don Benito, kung di na nila idapit. Kaya mo na gani, guro nga patason, kaya daw kagamay mo lang na dasang compound niya. Tidak lang sa tubang, ang wala na tubang. Why natos na sa likod daw? Base, base. Why naman ko, wala man ko kalibot, gid sa Don Benito Hospital mo. Di kung dira sa may atubang, kung pataason man lang, ang importante, magtindog. Okay? So, amuna nga, dako ining development sa aton, kaya ti kumayara na kita subong sang heart center dira, kagiban pa nga mga kinanglan nato, ni na kita magkanto sa Manila, ang taga Iloilo, diri na, dako nga bulig para sa aton, kag I think, ginpanikasugan ini ni Congresswoman Barunda. TYRI Breaking News. Ari na, may batio na. Subong gid lang aga, no, may ara sang tawo nga gintiro sa distrito sang Molo. Galumpiga sa sadalan subong, may pilas daw ulong pilas sa sine. So, ang biktima nakakalo nga itom, nakabayo sa nga daw ano ganito tawag sila daw yasang mga Muslim na bla, no? Daw tribal. Oh, tapos sa naka-short sa Lakers ni nga purple kag yellow. Ano siya nga? Medyo kwansa, burubuyunan gawan niya tawo. So, ibalon tayo gidugay ang update sa sining balita upod sa RMN News Team. TYRI Breaking News. Okay. So, mauna kita siguro sa kay Teacher Laika. Yan. Ha, karadyo man, si Teacher Laika, matagtanay gamay nga background. Kay marami ni subong kiti pila ka parents diri ang hindi aware ngang inyo nga kabataan kun kay isa gagwa na sa social media wa mukbalo kag part na sila sang video nga namonetize na nakwarta na no sang content creator nga mga teachers vlogger nga mga teachers sa Facebook or sa YouTube okay na mga vlogging Huwag mo na itit malain. Pero abi Radyo Manovi na unaan lang ko ni Teacher Laika di. Kaya may mga teacher abi nga nag-vlog. Nagamit kinila yung estudyante. May ibandera nga para sa akon kinanglan guro ihambal kag ilisensya mo sa ginikanan. Kaya mga estudyante nga ginagamit, mga minors na mo. May iban man dira nga nakita ko nga daw nami man ang vlogging nila. Pero bangod nga nagwa na ining issue, I think siguro limitahan yung paggamit sa makabataan sa inyo sining vlogging. May banda nga mga vlogging, Radyo Manovi nga, may mga saot-saot bala na. Ang maestra, ang maestro, gasaot din sa likod nila kabataan. Pero hindi naman inay-apart bala sa pag-edukar mo sa kabataan. So no, nag-disagree ako na yan. Si Laika Maravilla, isa ka online educational content creator, author, a podcast host kag resource speaker. Nag-top ini siya sa 2013 civil service exam. Tama alam. Nagsugod ni siya bilang free content creator sa YouTube para magbulig sa pasar sang attitude or aptitude exam sa civil service, licensure exam for teachers, kag college entrance exams, no? Kag diri nagsugod ang iya passion sa ginatawag nga community of learners from all around the Philippines. Batanes Toholo, kagintawag nilang ilang kagalingon, Team Laika. Okay. Si Coach Laika na subong kong tawagon, no? Para sa iya mga estudyante ka subscribers, no? Nag-travel ini all over the country bilang edu creator, motivational speaker, kag teacher. Apart from her YouTube channel kag social media accounts nga may millions of subscribers combined, naga-review classes ni siya kag naghatag educational talks sa nagkalain-lain nga pungsod o kon parte sa pungsod Davao, Tacloban, Pampanga, Naga, Cebu, Metro Manila, Iloilo kag sa mga nagkalain-lain nga government agencies. Tungod sa iyang passion for teaching and content creation, ginpili ini siya as one of the YouTube Next Up winners for 2017 kag active nga creator community sa Pilipinas. Kagin invite man ini siya bilang only Filipino panelist and moderator sa recently ginhiwat nga YouTube EdoCon sa New Delhi, India, sang December 2018
Kaginpili ni siya as one of the YouTube and United Nations Development Programs Creators for Change Ambassadors for Asia-Pacific Countries. Sumayo ang iya credential. No? Kagahi mo ni sa mga content about math, English, logic, kag iban pa. Ang iya goal, to democratize education here in the Philippines and just maybe the entire world. Lantawan niyo siya. No? Kay sa mga parents na surprise kita. Pamati ka mo ha. Ga-agree sila tanan. Isa lang ko ga-agree radyo manuvi. Why lang ko unaware lang ko na. Pero kaya tuwad na ang iba nga mga parents ginawa nila katago kung yung iskwila bata nila. Yes. For safety purposes. Kaya tiwai ka mo kabalo iba nga mga bata da kandidato sa pagka biktima sa kidnapping. Mm. Ang iban ginagawan ang custody. Diba? Iban kakasuhay pa na. Ang iban, why gani kabalo? Nga ang bata, ang parents niya, hindi gali mayo ang relasyones. Yeah, yeah. Ang iban kabataan, why gani kabalo yung adapted sila. Mm-hmm. Iban, why slak balo nga ang ginatawag niya tatay kag nanay, hindi gali niya na biological parents. So, it's better nga i-keep tatanay yung privacy sa kabataan. After all, ang parents kinpeskwila nila din yung bata para nga mag-tun, hindi para nga mangin parts ang imo content sa social media. Sorry blang reminders ni Teacher Laika. 7-minute video. Pero piercing ang iya ginapanghambal ngayon eh. Matianta. This is a video I wish I didn't have to make. I don't think nagkulang naman ako in talking about this. Pero lagi ko pa na nakikita eh. Kayo ba? Kailan kayo huling nakakita ng video posted by a teacher kung saan kita yung students niya? Ako kanina lang. And this is not just about yung viral video of the teacher na binubungangaan yung estudyante niya habang naka-live siya ha. Although sidebar, I don't understand kung paano ka accidentally makakapag-live. Kasi sa TikTok, ilang pindot yung kailangan mong gawin para makapag-live ka. So, but hindi ko alam kung algorithm ko lang pero padalas siya ng padalas eh. So tanong, alam ba ng mga teachers na hindi ka dapat nagpo-post ng mukha ng mga estudyante mo online? Lalo na kung minor de edad. Hindi nyo ba alam na kailangan may signed consent yan ng parents bago nyo ipakita? And I mean, a written consent form. Signed hindi by the kid. Kasi minors cannot consent. But they are legal guardian or parent. Do you have one of these for each student that you post on your TikTok? Pero yung mga bata naman po ang may gusto eh. Hindi nga sila pwedeng magbigay ng consent. Pero positive naman yung content. Hindi pa rin pwede. E pag kumita naman ako, sa kanila ko naman binibigay eh. Lalong hindi pwede. Kasi yun mismo yung ibig sabihin ng child exploitation eh. Ginagamit mo yung bata para may makuha ka in return. At kahit binibigay mo pa yun sa bata, that doesn't make it right. Kasi hindi lang naman pera ang pinag-uusapan dito eh. May mga intangibles pa dyan. Hindi lang pera ang nakukuha mo. Nakakakuha ka ng fame. Nakakakuha ka ng leverage dun sa mga magulang. Kasi hindi ko na alam kung paano sasabihin to eh. Pero bakit nyo kailangan i-post yung estudyante ninyo? Bakit nyo rin kailangan i-record yung sarili ninyo ng yung naririnig yung sinasabi ng mga bata? Bakit kailangan magsumbong kayo sa social media at ibida kung paano nyo sila bulyawan, sigawan? And again, I'm not just talking about the viral teacher ha. May nakita ako nito lang. Ganon din ginagawa niya. Pinapagalitan niya yung mga estudyante kasi nang hula daw sa exam na pinaghirapan niya. Tanong lang, wala bang guidelines ang DepEd sa kung kailan dapat gumagamit ng mobile phone ng mga teacher at kung ano ang pwede nilang i-post sa social media? Eh, hindi lang naman teachers gumagawa nito eh. Marami ding vloggers na gumagawa nito eh. Well, mali rin sila. Pero iba kasi pag teachers dahil sila yung in charge supposedly sa welfare ng mga bata, di ba? Trabaho ng teacher na protektahan yung mga estudyante nila. No, syempre, hindi naman yun ang pinakamalalang nakita ko. Nakakita na ako nung lalaking teacher na pina-viral yung estudyante niyang babae kasi maganda ito. In-edit niya pa ha, nilagyan niya ng background music na romantic. The moment na pinost niya yun sa TikTok, exposed na yung bata na yun sa lahat ng klase ng comments, sa lahat ng klase ng malisyosong tingin, sa lahat ng pagkakataong screenshot yun o dinownload ng mga tao na bastos ang pagtingin sa bata na yun. No, hindi lang sa babaeng estudyante ginagawa ito ha. Meron na rin ako nakita na lalaki yung estudyante niya. At dahil gwapo, pogi yung bata, pinost niya. To the tune of Chinito. Again, para ano? Para pagtiestahan sa comment section. I'm not going to use yung mga pinakamalalang comments na nakita ko, but
I'll show you a few. This is just from a video na pinost ng teacher of yung mga estudyante niya dancing. Probably is an activity sa school. Still not allowed, by the way, without consent. Ito na yung mga comments, di ko nababasahin ha. Now, yung tone niyang mga messages na yan, safe ba yan? Hindi ba't katumbas na yan ng online catcalling? At hindi yung bata ang nagpost ha, yung guro. So let's dig deep. Tapatan na lang tayo. Bakit ba kayo nagpo-post ng mga estudyante ninyo? Kung para sa magulang, pwede namang isend sa group chat, diba? Kung para sa personal na record, pwede namang private. Bakit public? Sige nga. I think the obvious answer ay, kasi these videos tend to do well. Pag may batang sumasayaw, pag cute, pag pogi, marami nagko-comment, marami nag-react. Pipick upin ng algorithm, dadami ang views. And I'm very familiar with that dopamine hit, yung dopamine rush kapag nag-viral yung video mo. But sana nag-viral ka for the right reasons, di ba? Nalabas dito yung mga teacher na gumagawa ng sarili lang content, ha? I'm all for that. At kung sumasayaw sila, bakit hindi? Lahat naman tayo allowed na mag-express ng sarili. Pero ang pinag-uusapan natin dito, yung may mga bata. So I hate to do this, but again, ilang beses ko na ito sinubukang gawin. Apparently, walang gumagana. So I'll talk to the parents na ngayon. Kung magulang ka, tas may anak ka, lalo na sa public school, hindi ako biased. Napapansin ko lang, madalas itong nangyayari sa public schools, okay? At ayaw mo na ma-exploit yung anak mo. Ayaw mo makita siya sa social media. Ayaw mo na ma-expose siya sa comments, sa scrutiny, sa online bullying, possibly, or sa medyo malisyosong interest ng mga manonood na ma-attract sa anak mo. Alam ko, extra effort po ito. Pero at this point, desperado na ako. So, you can download this form right here. This is a statement of no consent. Ibig sabihin, pinagbabawalan mo yung teacher na mag-post or upload ng photo or video ng anak ninyo. Kasi if the teacher doesn't protect your child kasi gusto niyo maging TikTok famous, if yung school administrators and yung DepEd mismo ay hindi nagbibigay ng definite na orders, hindi nagbibigay ng warnings, hindi nagpaparusa, hindi nag-imbestiga doon sa mga nauna nang gumagawa ng mga ganito, tayo na lang, kayong magulang na lang, fill out that form, sign it, bigay ninyo doon sa teacher ng mga anak ninyo. Kasi apparently, sa ibang mga teacher, hindi naman lahat ha, nililinaw ko yun. Hindi pa sapat na nanumpa sila na hindi i-endanger yung bata para hindi nila i-post. Baka sakaling sa inyo makinig sila. Now, before you tell me na masyado akong harsh, before you attack me, let me tell you a bit about why sobrang passionate ko about this. Big deal to sa akin kasi personal to sa akin. Yung offense ng teachers na nagpo-post ng photos and videos ng mga estudyante without consent is nothing compared to my first-hand experience at yung nakita kong mga karanasan din ng mga taong nakapaligid sa akin. Again, hindi ko nila lahat ha. Pero kung mabuti kang teacher, probably alam mo to. May mga kabaro rin naman tayo talagang bastos eh. May mga groomers, may mga... And one thing I learned sa experience ko is that it only gets worse. If hindi mo sila i-correct ngayon, if this goes unchecked, nalala lang siya. At kung hindi rin siya mapaparusahan, uulit lang siya. At kung ilipat lang siya ng school, may mga bago lang siyang mabibiktima. At maraming pang-aabuso ang lumalala kasi alam ng mga co-teachers nila, alam ng school admin. Pero sa ngalan ng pakikisama, wala rin silang ginagawa. Well, hindi niyo naman ako co-teacher. Hindi tayo makikita sa Christmas party. Hindi kaninong o ninang ng anak ko. So I get to be that teacher who rats you out. So yeah, magalit nang magagalit. Hindi kayong priority ko. Yung mga bata. Tatak RMN. Abi mo, anong gusto ko yambal subong Bosa Idol? Ano? Tapos kagid teacher like ka, pailan kagid siyang klala ramon label. Una... Tawo na. Eh, sa taga-depend, tuod. Tutuod ni. It requires a YouTube influencer or social media influencer. Para nga ma... Nga ma-remind ka mo. Why nyo ginasaway ni mga teachers nyo nga. Ako actually, sakto ni tanan ginambal ni... Ay, sakto ah. Laika. Sakto na. Pero abi mo, pwede tara dugangan na lang. Mm. Amadugan ta na lang ni sa kadamo sa ginambal niya to nga ga-agree kita tanan. Yeah. Kung ikaw, teacher, ga-invest ka sang time mo sa teaching, yeah. Pero ga-agaw pagin ang content mo nga ginobra. Bisan ano mo kahambalda, nga ti, lain man niya. Uy, uy. Lain man eh, pero actually,
gaagaw ginaya sa imo tsimpo? Hindi ka kahambal nga 100% ang imo sininga mind ara sa obra mo. Managaisip ka kung anong i-content ni mo. Yes, kagkapin pa. Kagkapin pa kung ara ka mo sa public schools. Yeah. Ginbuhina na gani ka mo obra kay gareklamo ka mo nga mga teachers. Da mo trabaho kay sila nyo, permi lang seminar, permi lang lesson plan kagtanan. Ano ginbuhina? Nagsagad pagid ka mo kay inobra content nyo social media. Ari lang. Concentrate ka mo sa teaching. Kung gusto nyo mangin social media influencer or blogger, yeah, content creator, untat ka mo. Sa gobyerno kay damo pa interesado mag-teacher. For example, Radyo Manovi, ginambal sa ato ni Radyo Man Henry. Alam mo man namin ang iya nga YouTube ni Radyo Man Henry. 100,000 na nang nagalalantaw. Pero gin-stop niya, gamonetize siya. Pero sila niya, gin-stop ko. Kay man, nagalibog ang ulo niya, hindi sa kakonsentrate na sa iya sininga trabaho. Kay ang pinsar niya, sinimu obra ko anay content ko. Magawgin na iya. Nga kung sa bagay, diba? Private na sa iya. Di private na sa iya. As media practitioners, halos palang gina-acknowledge na ito nila, yeah, na part man nalagyapon sa obra niya. Pero dyan ay ka, kung nag-amo na si Radyo Man Henry, ang diba? Kilala ta Mark, ya, paano? Abi nyo, ano ginobra sa kilala nyo? Oo. Pinangupya video eh. Ah, tingala ko man. Ang kilala ko, di mo na minamig itong doga shot-shot sa nga imaginary basketball niya. Di mo daw iyag ito content. Kinupya niya man to. Hindi na kita iyang yuan, mangupya kita. Tisaki ka na pinaminsar. Kung tira-tira sa mula, do step carry, pero sa uligali ka pang halay, no? May lang ka may minagsinggit nga, bulag kung bulag! Mambal sila basketball ni, panglaban ni, mga bulagay na nang istoryan, bulag kung bulag! Bulag ang puti sa dikulor! Isog-isog, gali kay isog-isog, maninggit. Ano singgit sa may isog nga ba na? Bulag! Bulag? Grabe. Bulag kun bulag! Bo, grabe, no? Ginangkat ang asawa. Bulag kun bulag. Pero ano galing ginamin sa bana, sa gintukusan sa asawa? Bulag, ibulag ang puti sa dikolor. Manglaba ako, pero malugutan. Mga Rodolfo Leon nga humor nga walang kamatayon. Inagwa, ginang kamaturan. Piston na! Pero tsakto ni ngambal ni educator, trainer, kaga teacher Laika. Nadali yung gitna Jumanovi. Tuod na sa mga teachers, paminsaran nyo. Pwede ka mo yung kakulong. Well, tuod, ang intention mo, abi, manami man. Hindi man niya malicious towards sa imo estudyante, pero the fact nga minor na sila, no? Hindi pa nakabato para sa lawas nila. Siling ni teacher Laika, way ka-control. Yeah. Sa kung anong i-comment sang tawo. Kag kung anong interest ang nag-comment. Kaya may iban man sa aton, di. Ako o niyo nakagsindi. Ka mga lauay sa inyo batasan sa social media. Bisan wala sang labot ang tawo. Wala sala ang tawo sa inyo. Basta may hambalang kamo nga makapainit sa tawo, ubrahon niyo. Yeah. Kiti may mga tawo, ganyan gintugas kalibutan ang ubra nila. Yung mga lipay sa ilang panggarit-garit. Malipay sa ilaya kung naimo nila nga kiko kagladlawan ng isa katawo, kapin pa mga minor di edad, kapin pa kung bata to sang kontra niya, way man ay salang bata, makoment-comment na da, makoment bikaroon kita ang gwapa nga bata nga. Gwapa man to, purong tatay niya, sinap na hubog. Oh, ting tatay galing ang kontra, pero dito siya nakakita, kitars bata. Maya pa na ganito. Hindi mo na ma-delete, dali-dali. Kaysa kadamo sa inyo kakomentar da. Hindi mo na makita, admin hindi na lang. Makita sa influencer, kagdamor nga damo comment, o yun na yan sa content creator. Hindi kadamo ko nag-comment na Jumanovi, nag-abuli gina sa algorithm, nga gina-share niya pag ina sa iban. Manami pa gani iya ang iya sa YouTube. Kaya ang YouTube, Radyo Manovi, pwede mo ma-off ang comment. Automatic ako, abi, yung nga admin, i-off ko ya ang comment section. Hindi kaya ka comment. Yes. Sa Facebook ya, Radyo Manovi, waya muna. Pag okay, nag-post ka to ya, matik kinaya, ipakita ya ginantara nga comment na. Yes. So muna, no, ang concern niya sini, ti, sa DepEd, may nahimo na ka mo sini. Yeah. Dabo, si Mr. Home of Champion, may nahimo ka na sini. Eh? May iba na nga mga maestra, naga-uniform pa, naga-sinaot na. Pwede estudyante. Pero speaking of content, Boss Idol, kita mo na ang video nga nagwagid si Herlin Budol.
Mayara ka, Mark? Mayara ka, Mark? Oh. Mayara. Pero kita mo, ay. Kita mo. Oh. Kita ko, eh. Pilang pag-aisuliton. Grabe. Matsag ko si Erlyn Budol, ni. Kundi ko magsala, taga-uton, ini. Dokrad lawan. Nga, aman. Kaya nagpati sa sad advice. Abi ko gani, nagamambal kang taga-uton, kaya may ara na sang katagman. Ara na katagman festival. Pwede. Galing ti anong anon mo subong katagman kay El Nino. Nagpati sa sad advice. Wow, ikaw pala, Herlin. Kaliteral man sa imo. Pero dyan na ikaw, may winner kita o sa tok-tok-tok, Litson Manok. Ay, pero standby, no? Kay may breaking news kita dugi-dugay. May gintiro nga tao, go Ray Ads Dalan. Oh, kilala ko ni Nato na Jumanovi. Unahon ta sila. Naon tanay, Spia, siguro, no? Sige. Check tanay, si Rajuman, Fia May Otero. DYRI Breaking News. Indala na sa hospital ini biktima sa nga pagpanglathang diri sa may area atubang mismo sang barangay hall sang barangay Boulevard Molo Iloilo City Rajumanovi Rajumanregan subong lang gid nga aga natapo no siguro mo or less 15 minutes ang nagligad ang area subong gin cordon sang pulis ang duha ka area bangod kay ang una ang motor niya sini sang biktima nabilin diri nga nagatumbahon sa may atubang mismo sang barangay hall sa gilid sang gym. Okay. Bali ang direksyon sang motor padulhog diri sa baybay nga area Rajumanovi Rajumanregan. Ang biktima amo ning si Zaldemar Hiliega, no? Ang ginabanta ang pagidaron nga sa mga 40 to 50 year old, no? Nagad-istar nga din sa may baybay nga porsyon diri na sa ubo sa may baybay na gidapit sang barangay Boulevard Molo. Sa impormasyon natin niya nakuha kay Ina, halin ini siya sa downtown, kaya nagtulong sa iya nga asawa nga nagatrabaho dito sa downtown area kay Ina. Tapos, papuli na ini siya sa ilang balay, sang daw ginlambatan siya, no? Sa ginbantayan siya, diri sa may, ginapakayag daw ginbantayan siya, diri sa may gym, dapit sa ilang barangay. Kag in palukpan, more or less mga pito kalupok ang nabatian sa mga tao diri sa palibot Rajuman Novi Rajuman Regan. So nagasakay sa motor niya Rajuman Fia sang ginbanggaan sa kaginlutang? Yes, nagasakay sa motor no, natumba ni iyang motor diri sa tumasang barangay hall and more or less mga 15 meters nakapalagyo pa in siya pakatlo diri sa ubos niya area, Rajumanovi, Rajumanregan, kagdiri siya natumba. Dito gani, nagporta ang dugo sa karsada. Kung sa diin, ini siya natumba. Initially, ang nakita sa mga pumuluyo, kaina, antes sa ginkarga sa ICER, may ara sa sang igo, sa ulo, no? Ulo ang iyang igo. That's why nga nagahayangon, doon siya kagina sa natumba. So siguro, after nga ginbantayan din siya sa may gym dapit, na sa matiruhan siya, nagdalagan pa ini siya, nag-attempt pa nga magpalagyo, Rajumanovi, Rajumanregan, pero natumba siya mga 15 meters away, halin sa natumbahan man sa iyang motor. Nagahilibion to kainang isaya ka bata, kaya mo to ding nag-gagto, kag sa naibaluan yung amay niya sini, ang gintiro. No? Anong trabaho sa amay ah? Naga-drive ini kuno sang tricycle, Rajuman Regan. Naga-drive gusto ko lang ni anyway ga imbestigar ang pulis naton. Anong background niya? May mga previous nga kaso anyway. Wala ta pa ni na dig up gid no kay bisan ng mga barangay officials do wala pa man gid. Dikay katawo mga ta duro man ina da tawo nga lugar Rajuman Fia. Tinakita wala may mahambal, Rajuman Novi, Rajuman Regan. Tanan sila nakabati lang kuno sang lupok. Yeah. Pero wala sang may nakakita. Janaika, sa live video mo subong, ara sa ibabaw sang poste, sa tubang sang gym, may ara sang CCTV. Kita yes, namo ni Rajuman Mark, may CCTV. Kung nagagana inang CCTV, laban-laban may ara sang video ina, Rajuman Fia, base malantaw ninyo ina karon? Yes, Rajuman Novi, Rajuman Regan, i-confirm ko lang nino kay may gin-feed diri sa aton nga ngalan sang suspect kag kuno kag isura. Kag dira man, taga dira ko nung suspect.
hindi na pa ma-establish, okay. I-confirm ko pa kaya bago lang kin nag-pop up sa akong messenger, no? Medyo manovi regimen regan. Tawagan ko na yung police kung anong ilan ni subong investigation. Kay as of now, may nabilin din nga police area nga nag-a-cordon, pero may mga nagkapatigayon na sa hot pursuit operation. So possibly, identified na ang nagtiro din sa iya, Regimanovi, Regiman Regan. So what? Yeah. In a way, ara kadira, hulat-hulat-hulat naton. Anong kung status ng victim to pagdala? Unconscious, sabi Regimanovi, Regiman Regan, and hindi naman ma-declare kay ina kung kumusta ang status niya. So gindala siya sa pinakamalapit na hospital, ginkwadi siya sa ICER. Yeah. Pero ang pinakarami, Rajuman Fia, kuhaon mo ginasubong ang ilang video sa CCTV. I know may ara sang footage sina nga na-pick up ang CCTV nila. Salamat, Rajuman Fia. Kagkay Rajuman Marjorie, Merkulis subong, no? Merkulis, kay Rajuman niya, no? Mon, liog ko check sa kaimtangan sang biktima sa hospital. Yeah. Mm-hmm. Yes, yes. Rajuman Ovi, Rajuman Regan, flash report, nagigan din sa Barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Kasama mo sa DYRI, RMN, Iloilo. Rajuman, Pia, Panis, Otero, Tatak, RMN. DYRI, Breaking News. By the way, na-historyan tablang 15-story building sa West Visayas State University Medical Center. Gapamati, gidsubong ang mga officers sa hospital. Ah, okay. Ga-request gid sila bu sa idol nga buligan ta sila. Nga maanad ng tawo nga University Medical Center na gidini. Kaya naandan ta na permit tawo doon binito kay amo na being landmark. Basta gani doon binito balance ang tawo amo na sada ang West Visayas State University Medical Center. Paras mambalas ang kwan sang diversion road man diyo. Binigno Esakino Avenue na. Diversion sa Japan pa na diversion ng Japan. So kung hindi gin malikawan, lawagon tang West Visayas State University Medical Center, ang Don Benito Hospital sang una. Hey, ako abi, naanad ako Rajumanovi nga Don Benito. Dun mahapos bala? Din kada di ka makadto? Ah, sa Don Benito? Hmm. Kaya daw amo nabing ngalan sa una mo. So sa old name gid kita gyapon, nakahook gyapon na. Ah, sige. Pero dali lang may winner kita subong, may nadakpan na naman. Ari naman. Pero why siya yung pusasan? Nadakpan na, gintagaan pa yung manok ang soft drinks. Ay, abaw, malamimi! Kanami si Imo ba? Yari na ang aton mapalarong ng winner sa Tok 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 Lechong Manok Promo. Kada panuktok, basta sa RMN nakatutok, may 1.5 liter nga soft drink kag Lechong Manok. Rajuman John Mark Alombro. Rajuman Novera ba? Rajuman po sa idol. Good morning. Halin sa Tiro Hai. Sa ilo kita anay din sa dakpanay sa nga manok. Ka-promo sa nga Tok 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 Liton Manok. O, dakop ka-promo. Ang aton nga nadakpan sa subungaga si Mama Ria Alsol. Pang Rizal Street do Lapus sa Iloilo City. Tantay Nuibi. Anyo sa ngidad da Rajuman Nove and Rajuman po sa idol. Si dakpan ginaton di o nga naga. Monitor siya sa live kay gusto niya makita ang mga beauty faces niyo kuno Rajuman Nove and Rajuman Boss Idol. Grabe, grabe. No? Te, mangkoton ta siya eh. Ari sa mama si Rajuman Nove and Rajuman Boss Idol, Mama Maria. Good morning, Rajuman, Regan, and Novi Guasa. Alright, ma'am, salamat gid kumayong aga. Salamat gid sa pagpamati mo sa RMN sa matagadlaw nga tanan. Kag ikaw subong ang nagyanda nga matunog gid nga nagapamati sa RMN. Pwede kami kapamangkot sa imo, ma'am, kay nagalantaw ka man subong sang live na mon sa Facebook. Oo, sir. Oo, gwapo gid man si Boss Idol. Nga nga duga lang alang sa Boss Idol pag sabat niya, hindi, mangkot. Amal niya yun, niya? Hindi, ba, second daw confused lang sa balang. Ikaw, be pamangkot, be. Ma'am, gwapo gid man si Boss Idol. Sir, do si Piolo. Kuha niya ginangan doon niya ba? Ma'am, si Piolo, ya, malit na na. Sa mga bata-bata, abe, do si sino ang tsura ni Boss Idol? Sa mga bata-bata? James Reed. James Reed, ba? O, sige, sapag pa na yun. Okay na, kuha. Okay. Dito gangin pamangkot, no? Ano oras kaga umpisa pamati, ma'am? Kaga hasta ano oras kaga tapos? Sa inyo, good sir, mga 6 o'clock. Okay. So, dayon, tapos na mon, pa huway-huway ka na, nay?
Tapos ma-start naman ko 8 o'clock to 10 naman sa inyo, gid. Wow, may makabo sa idol, gid, no? Routine mo, gid, ni Ma'am Kadadlaw? Oo, sir. Tapos sa gabi naman, start naman kay Emerson. Pakadlo kay... Joy Pancho? Joy Pancho. Wow, pero radyo man miso yun. Oh, grabe na yung mga dating niya subong, ha? Sige, sige. Ma'am, salamat gid sa imo pagpamati sa Arimente. In return, why man ninyo iniginapangayo, pero tika bubuton ininamon, magpasalamat man sa inyo. Bisan sa tigamay lang ang bagay. Tigamay lang. Salamat gid, kagmayong aga. Thank you.